Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes pitsa 8 na bulan sang Abril tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyu nga aton daydayon karon nga adlaw. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. D3 Bayo. Number 1 ini nga magkakasang kagaw nga nagtapik sa aton lawas. Tambal ini sa ubo sipon kag hilanat tag 14 pesos lang. Produkto sang klinika di alternatibo. Kaginadulong man sa aton sang DTX 500. DTX 500 nagatinlo sang inyo dugo kagatay. Bangod may mga panakot ini siya phytochemical, antioxidant, pangunta sa mga pamalatian. So adlaw-adlaw nga tanan DTX 500 ang aton gamiton. Labi na gid sa kadelikado nga panahon, balatian dire, balatian dito. Kinanglan mabakod ang lawas, mabakod ang organ, ibato sa anuman nga pamalatian. Dire masulod ang paggamit naton sang DTX 500. DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Kahapon ginkibot ang syudad sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental kag ginkuha gilayon sang Iloilo ang report massacre dire sa syudad sang Bacolod. 4 kasulod sang puluyan magpamilya ang ginpamatay. Tubtob niyan, hulaton takon anugid ang investigasyon sang aton kapulisan. Ang report, ginpamatay pagi sa lampos, kag wala pa sang autopsy, masiguro kung bala, may pila ka mga matalom nga bagay o kung ano nga mga material ang gingamit sa pagpatay sining 4 ka miyembro sang panimalay. Ang nabatyagan ko kapon samtang nagamonitor ako sa report sang Aksyon Radio. Una nga natalupangdan, nabatyagan ko sintro dayon sa akong panulok ang 5 katuig nga bata. Dito nagsintro ang akon panulok. Number 1 nga nabatyagan ko, kaluoy. Ikaduha, kaakig. Ikatatlo, gatusil pa ko, nga kabay pa. Madakpan kag matagaan hustisya ang pobre nga 5 anyos nga bata. Ano ang sala sining 5 anyos nga bata? Kung ang tagimo sini, 2 ka bagay lang. Kung hindi may diferensya ang ulo, lulon sa druga. 2 ka bagay lang ang nakita ko. Kaya nakabatyag ako lang nga daw, kung amay ka, sakit-sakit batyagon mo. Inusinti nga 5 anyos. Kung pananglitan may akig siya sa pamilya, o kung ano man ang disgusto niya, hindi ko maintindihan kung nga ang pati ang 5 anyos nga bata. Patyon. Bangodayan kilala siya? Kasakit lang ba tiyagon nga ining 5 anyos lang nga gaigda sa supa nga patay na? Sus matyago daw
Nga palang ang tuhod ko doon, kusog. Sakit batyagon. Mabatyagan nyo na kung amay ka mo. Inang pananaw mo bala? Nga ang 5 anyos, wala gid Wala gid nila lungong kung ano nagakatabo sa kalibutan. Wala pa na akig sa iya sa paminsaron. Bago lang sa kabugtaw sa kalibutan. Nga kung tani ining bata ang pinsari na mampang, makaon, patyon mo. So sakit-sakit man itong natabo. Dito nagsintro kahapon ang ako, nga monitor ako. Dito na sintro yung ako igtalupangod. Batya ko doga kulurog-kurog ang tuhod ko, kain batya ko. Ano man nga klase tao ni? Bisan ano nga sala sa ginikanan kung ano man kamo yan, naglinaway kamo, disgustuhanay kamo. Di nga patyon ang bata. Daw kabrutal na gibalaya. Amo nang siling ko kung kaisa, hindi man ko gusto sang silot nga kamatayon. Kung druga ang paggambalan. Pero kung mag-amo ni nga sitwasyon, amo ni nga natabo, anong batyagon mo kung kamo ginikanan sini nga bata? Ako okay ko, wala ko gasiling nga kinaglan nga pamatsyon mo kay ini sila mga drugista, lulon sa duga. Pero kung kaisa, hindi mo na mapunggan ang balatyagon sa tao, nga kung ikaw himuan, sina anong batyagon mo, ikaw hindi ka gusto. Kaya nagapati, kaya nga, ang tao la rason nga mapatay sa iya si katao. Pero kung ikaw ang mabiktima, ikaw ang amay, iloy sining bata, anong batyagon mo? Kadumdum ka pa sina? Sakit-sakit na yan. Pinsarabla pagmunag mo sa bata, ginhawa mo na nga kuyab sa iya, nga hindi makagat lamok, langaw, kag iban pa, pagkatapos patyon ka brutal nga pagpatay. Sus ano man? Amo nang tusel ko kapon sa kaulingon ko kabay pa nga madakpan kag makahatag edi bisan paano hustisya sining pobre nga 5 anyos nga bata. Kalain batyagon bla magamuni nga mga magkalatabo. Sino man niya nga wala matagasiling nga atong nadakpan kapon amo na gina siya. Wala tonta kon ano ang investigasyon kag kon mapamatudan. Sana siling ko na dua lang kabagay ang nagimo sini. Hindi hustong paminsaron o kon lulo na sa druga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos sini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. #2 Bombo Radio 38.70%. #3 RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bakulon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Kahapon, naga-monitor kita sang ginaduso ni Councilor Wilson Gamboa. Maayong pagduso, maayong resolusyon nga ang tanan nga bakante nga duta nga ginapanagiyahan sang gobyerno sa Bacolod, tamnan sang utanon. Ako 100% opod ako dire. Kanugon sa bakante nga mga lutin ako niya malang sa Bacolod, basi ito tamnan sa mga utan kagiban pa kararuton, mapuslan, may gamiton ka, pwede ibaligya, may income ka. Ang hindi lang ko mag-upod sa ginaduso ni Councilor Wilson Gamboa nga ang Center Island butangan sang utanon, tamnan sang utanon. Inaya daw hindi ko mag-upod nga aman. Kasimple nga rason, Center Island butangan mo, tamnan mo utan. Ang guwas na iya, nga ang Center Island kung butangan kag tamnan mo utan, ay himuon na dulplaan sang tao,
himuon na astres ang tao, ang tanan nga mga opos dira na ipilak, ang bugas ang salakyan nga portikego, may mo na da basurahan niya ang Center Island. Ako yan, hindi ko da magupod. Itamnan mo utan, kanon mo utan, imo na yung natuplaan ka tao da, imo niya sang pilalakan basura, imo niya pilalakan sa opos nga sigarilyo, butangan mo utan. Ako ya, hindi ko kumpormis na. Pero kung na makante nga lote sang gobyerno lokal, patamnan mo, gamiton, ayoon, inaya, 100% opod ako dira. Pero kung butangan mo sang utan ang Center Island, ay anong guwas na? Kabalo naman kamo sa batasan ka Pinoy, hindi kita Singapore, hindi kita Japan, nga kung manupla ka, magpila ka basura, dakpon ka. Diri sa Pilipinas siya, kita ka naman, pagpanit dulce, pilak bisan diin lang. Di ko ni Center Island butangan mo utan, nung guwas na. Kula swerte, hubog, iian niya pa na. Amo nang buot silingon. Ang ako niya, hindi ko gusto nga ang Center Island butangan utan nga bangod sina nga mga rason. Sino mautan sina? Sino makaon sina? Nga pura lang upos kag dinuplaan sa tao da. Amo na buot ko silingon. Kasimple lang ang akong rason. Amo na yung gusto ko ipalinton. Pero kung itamnan mong bakante, okay ko. Sige, tanong tautan, Center Island, never. Sos, por Dios, por santo, maluoy ka. Mabalik kita pagkatapos ini. Linibo na ka mga... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda.
Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals. Nagulid si iban nga babae, nakpan siya asawa, binuno iya sa kinatawa. Ay, ano nga klase, mga balita, daw hindi mo. Ariho, ini daw, hindi naman ako conformist ni, nga fake news nga ni. Inang masiling ka blang niya patay na. May mga report nga ginatake na si Presidente Rodrigo Duterte. Ang mga report nga bubla na, daw kalaay man na pamatian. Wala ako gasiling apinan mo na si Presidente Rodrigo Duterte. Kaya kung mo Presidente siya subong, dapat respetuhon taman. Kung hindi ka mo pabor, kay Presidente Rodrigo Duterte, awayon tala na sa politika. Awayon ta sa husto nga isyo. Husto ba lang isyo? Wala ka data, wala ka gayim mo sa maayo, wala pulos ang programa mo. Mga amo na bla. Pero magsiling kay mo yung nga niya, patay na, ay kalain. Daw sobra naman na. Daw, hindi naman na amo nga ginapagwaan yung mga balita, nga daw ginataking presidente, patay ng presidente. Para sa akon daw, sobra naman na. Daw, sobra na kabinastos na. Daw wala respeto na. Isyo-isyo lang kita. Kung daw hindi ka mo kuporme, hanusin nyo sa husto nga isyo. Sa kung hindi siya mayo mapadalagan sang pungsod Pilipinas, dira kita mahanot sang isyo. Pero di kung magsiling ka mo yung butang nyo da sa Facebook, kag niya patay na siya, ay kalain. Daw binastos naman na, daw wala pagta, daw kalain pamatian bala. Makon ordinaryo nga tao na, presidente na, sang pungsod Pilipinas, kung hindi ka mo konforme, bira lang ka mo isyo. Isyo, sabtol na galing na yan. Sang spokesman niya kung sino masabat na. Pero hindi naman nga magsiling ka mo nga patay na, gin-atake na. Daw ini nga mga balita, ini naton pila ka mga kauturan. Kung kontrapartido ka, hindi na mayo. Mabumirang, mabalik na sa lawas nyo. Kay sobra na. Isyo lang kita. Sa husto nga isyo. Sabtol na galing nila na ya. Sang gobyerno, pero kung daw abusado na nga mga balita, hambalon mo yung kung patay ng presidente, ginatake ng presidente, daw hindi naman niya ako conformist na. Daw sobra naman na. Saya pagka-presidente, respetuhon taman. Kung di ka mo conforme, awayon tenis eleksyon, hindi kayo masiling, kaya nga daw ipalapta mo ya ang mga balita nga paltik, nga patay na, ginatake na, daw kalain pamatian. Daw wala katinunan kung mag-amo ng plastada nga ginabuyan nyo nga mga tinaga. Kung hindi man kuya gusto kay Presidente Rodrigo Duterte, ako na ya, pila ko lang galing isyo na ya sa kahanginan. Pero nungka nga magsiling ko nga, masapid balabal mo din niya, patay na si Presidente. Daw hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello, my name is Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa time la City 3, ini nga mga balita kag isyu gindulong sa aton sang D3 Bayo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita, Aksyon Dale Salazar kag Aksyon Eddie Naboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,